Ang pagtuon subong, ang simanal nga pag-usisa, pagtalakay, pagbusisi, pagpanginas, ukon pagsaghaw. Sa aton leksyon sa eskwela sabatika. Kaginig na dala sa inyo sang Central Philippine Adventist College Church, Media Ministry Department, diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Sa siningation, nagapasalamat ako mga kauturan nga akong partner, wala sang iban ang aton church pastor diri sa aton CPAC Church, si Pastor Francis Duroy. Pastor, mayong aga sa imo. Mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw, Pastor. Kag aton ginatamyaw man, kag nagapasalamat kami sa inyo padayon nga pagsunod sa aton nga programa. Yes. Pastor, salamat gid sa imong pagpakigupod kag aton gid napuslan ang aton ang imo nga talento kag ang imo nahibalaan labi na gid sa aton nga ginatun-an subong ang libro sang Bugna Revelation. Sa hindi pa, Pastor, aton anay pasalamatan ang aton mga kauturan nga nagsuporta sa aton programa. Si Sir Elberita Paya, Sir Engineer Frederick Linatan, Sir Rodel Vargas, kagiban pa naton nga mga technical people nga ara sa likod sang kamera. Ang aton mga kauturan nga nagasuportar sang aton nga programa, ang aton nga studio, kagiban pa naton nga mga equipments, aton sila ginapasalamatan. Hindi gid sila gusto nga ila i-mensionar ang ilang mga ngalan, but nevertheless, we are thankful and grateful for them sa ilang mga suporta. Aton mga kauturan diri sa Negros Occidental, sa Negros Oriental, sa Panay Island, sa Southern Mindanao, aton mga kauturan dira sa Masbate, sa Romblon, sa Palawan, kag ang aton nga mga kauturan sa bilog nga kalibutan nga mga Ilonggo speaking sa Europa, sa may Amerika, sa may Middle East, sa may ASEAN countries diri sa palibot sang aton pungsod Pilipinas, sa Hong Kong, sa Taiwan, sa Indonesia, sa Thailand, sa Malaysia, sa Myanmar, sa Brunei, kag bisan pa sa may Cambodia. May mga Ilonggo kita nga nagasunod sa aton programa sa sina nga mga pungsod. Kag salamat nga ikamo sa gihapon ara nagasuporta. Karon aton nga tun-an, Pastor Duroy, ang aton leksyon nga makita naton sa Bugna 13. Ang title sa aton leksyon, si Satanas kag iyang mga kaupod, Satan and his allies. Sa hindi pa naton, Pastor, padayon naton nga pagtuon, aton na naiduko ang aton mga ulo, upod ni Pastor Duroy sa pagpangamuyo. Amay namon nga labing balaan nga yara ikaw sa kitasan sa mga langit, sa siningation Ginoo, samtang magabukas kami sa mga pulong, amon gin pangabay nga ikaw bukas man sa amon mga panghuna-huna kag tagipusoon, hatagi kami sa langit nun nga inughalangop, agod amo gid maintindihan kag amon mahimo Ginoo maaplikar sa amon kabuhi ini nga mga kamaturan kag maaman kami sa mga pagtilaw nga mag-abot sini kahingapsan sini kalibutan kag bisan pa sa imo nga pagkari. Kag salamat sa pagsabat sa pangamuyo, salamat sa imbalang espiritu magahatag sa amon sang kinaalam halin sa imo. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Salamat, Pastor, sa imo manami kag matahom nga pangamuyo. Ang aton sadsaran nga teksto, mga kauturan, makita sa may Bugna Kapitulo 12 versikulo 17 nga nagasiling, niyan ang dragon naakig sa babay kag nagkadto sa pakig-away sa nabilin sang iya kaliwat nga nagabantay sang mga sugo sang Dios kag nagapamatuod kay Hesus, kag nagtindog siya sa baybayon sang dagat. Ang Dios magapakamayo isang teksto nga aton sadsaran sa sini nga semana. Yes, Pastor, ang aton nga leksyon, si Satanas kag ang iyang mga kaupod, Satan and his allies, kag ang sentro sang aton nga pagtuon sa may Bugna Kapitulo 13. Rada na sentro gid ang kagang aton matun-an sa sining nga semana, Pastor, amo ang duwa ka mga upod ni Satanas. Ang
sapat nga halin sa dagat, kag ang sapat nga halin Halin sa sa duta. Yes. Kag ang image, ang laragway sang sapat. That's the core of our study this week. Yes, Pastor. Ano ang imo diri nakita sa aton nga introduction? Ang kapitulo 13 sang bugna, nakita ta nga daw detalye ni siya mga kauturan, Pastor, sang gipadayon kag ginhimo sang panulay sa pakig-away sa babae kag sa iya nabilin nga kaliwat. So dirigid ang nahatag sa aton ang detalye. Apang magasiling ang aton leksyon mga kauturan nga kag subong sa aton subong bisan nabalaan ta kung anong matabo, no? Nabalaan ta pero hindi lang naton pasubrahan ang prophecy. Yes. Kay ang luyag naton nga mabalaan tanan hindi wala gin pakita. No? But may isa ka importante nga even though prophecy ini siya, tagna ini siya nga matabo nagakalatabo subong kag kapinas o malabot. Apang ang punto diri mga kauturan nga ang practical diri nga ini mag-aaman sa aton kung paano ta magkinabuhi subong, magkabuhi subong kag mag-aman sa ato kaugalingon sa katapusan, no, nga matabo. Yeah. Kanami pastor, no, kanami sang Ginoo, kanami kay Kristo nga iya kita ginapahibalo kung ano ang palabuton. Apang ang isa lang ka punto nga indi gid ditanan. Indi gid detalye. Hindi gid tanan. Hindi gid tanan. But at least gintagaan kita niya sang ideya kung ano ang mahitabo sa katapusan. Kag iya man kita gin review sang nagitabo sang nagliligad. Yes. But again, we would like to emphasize nga mga kauturan nga hindi ginaton makuha ang bugos nga detalye. It is not black and white. Nga simple nga amo gina siyang matabo, no. May mga ginatago lang gyapon. Pero ang ginhatag sa aton would be enough for us to prepare for His second coming. And that's it. Yes. Ang Kapitulo 3 si Pastor, ang leksyon 8 sa nagligad nga simana, ang pag-atake ni Satanas piagi sa paggamit niya sang pagan Rome and then eventually ang papal Rome. Yes. Karon sa lesson we binaton nga ara makita sa pinadayag sa bugna 13 ang paggamit ni Satanas sang iya mga kaupod. Oo. Kag aton mabalaan kung ano ni ang sapat nga naghalin sa duta kag ang sapat nga halin sa tubig. Yes. So kadto kita sa aton leksyon sa Domingo. Ang sapat nga halin sa tubig. Yes. Kag ini pastor wala sang liwan kung aton gid direktahon nga pag-interpretar, this is ang pagan o papal Rome. Yes. Kay dua pastor ang Roma, no? Yes. Ang pagan kag ang papal Rome. Yes. Pwede mo na pastor madugang-dugan explicar kung ano ina sila kag san-o ina nga mga panahon nga amo na ang interpretasyon. Kag ini pastor amo na siya ang nagarepresentar man sang dragon, isn't it? Hindi. Ang aton pagtuon pastor nga ang dragon amo ni ang papal pagan Rome. Pagan Rome. Nga naghalin sa iya kumakat kay ini ang 13 kag ang tagna diri sa bugna nag-angot man nimo sa Daniel. Okay. So ang fourth beast bala sang nga mong dragon. Makita ta tong halin sa daw dragon nagwa sa iya ang pulo ka mga sungay. In Revelation in Daniel 7. Okay? Amo man na pastor makita man nato ni sa Sunday ari man na di. Yeah. So related siya. Yeah, oo. Nan. And then makita man naton diri nga ini nga sapat nga nagwa halin sa tubig. May resemblance siya ang iya nga ulo. Yeah. May pito siya ka ulo na pulo ka mga corona. Sungay. Kag ang iyang nga tiil kag ang iyang baba sa pareho sang leon, ang iyang tiil pareho sang uso, kag ang iyang lawas daw ga resemblance sang leopardo.
Nan. So ini siya amo ni sa Daniel, makita naton Daniel city is that city ang pagwa sa mga sapat nga leon, uso, leopardo kag ang dragon na Daniel city. Daniel city, versikulo 24. Kag ini pastor naga-representar sang sibis nga amo ni ang iyang itsura. Nagwa siya halin sa dagat nga ang iya baba leon, ang iyang tiil uso, ang iyang lawas leopardo na kagti amo na ang dragon. So in other words, iya to tanan ginkuha ato ang mga prophetic images sa Daniel. Sa mga pungsod to. So sa mga pungsod to ang Babylonia, ang Medo-Persia, ang Greece kag later on ang Roma. Nga amo na ni siya. So wala makita, hindi ginhambal ang dragon, but anyway, dragon na siya. Ang dragon nagrepresentar sang pagan Rome. So iya tanan ginkuha yagid ang tanan nga mga images dito sa Daniel 7. Yes, pastor. Yeah. Kag amo ni siya pastor pagkatapos sa pagkaguba sa pagan Rome nagawa ang papal Rome. Oo. Okay. Kag bisan pa ang mga scholars pastor mga non-Adventist scholars no in general naga-recognize na. Kaangay si Lavianca isa ka professor sa Rome naga-siling siya nga halin daw sa lulubngan no in a very figurative language halin sa lulubngan sang pagan Rome ang nakurunahan ang iya bala nga kalag daw ghost siling niya ni Lavianca walay liwan kundi amo ang papal Rome. Yes. So at least amo na pastor ang aton Sunday election. Kag may isa dra pastor sa aton Domingo election. Ano ang kaangtanan sining 42 months. 42 months or 1,260 days or years. Anong kaangtanan sina pastor sa sapat nga nagwa halin sa may dagat. Okay? So nakita naton mga kauturan nga amo ini ang hilikoton no sa sang ini nga sapat halin sa dagat. Nga makita ta diri nga kaangay man siya sang little horn. Yes. Oh dito sa Daniel no nga iyaman nga hingabot ginapigos ginapamatay ang mga katawhan sang Ginoo. So inigid ang 42 months ang 42 ka mga bulan o kon 1260 ka mga adlaw o kon mga katuigan amo ini ang panahon nga ginhatagan ini nga ang sibist ang ini nga sapat no sa paggahom kag pagpigos sa mga katawhan sa Ginoo. Kag we have even historical sources nga in the Middle Ages ini nga time of dark ages ang madulom nga mga panag-on. About 50 million ang ginapatay pastor ng mga Christians. More or less 50 million. Yeah. Wow. And in fact, the present Pope even one time pastor went to Torre Pellice. Torre Pellice is in northern Italy. Amo ni ang lugar sa mga Waldenses. Bisan subong kag nangayo siya sang sorry. Pero wala gidawat pastor sa mga Waldenses. Way nilagin bato. Yeah. Suno sa record. Yes. So, amo na pastor ang aton nga Monday, ang Sunday naton nga leksyon, trying to tell us about the sea beast. And then sa Monday, ano ang mga hilikoton, the activities of the sea beast. Kabalo kita mga kauturan nga ang 42 ka mga bulan o kon 1260 ka mga adlaw o tinuig amo ang panahon sang Middle Ages and Dark Ages. And then at the end of the 1,200 days prophecy, nakita nga ang dragon daw na pilasan. Napilasan siya. Oo, nga daw ikamatay giniya. So ang actual nga fulfillment sina sang kuha sang general nga si General Belchier. Oo, sa papa nga ginkuhaan niya sang otoridad. Ginkuhaan niya sing gahom kag siya amo ang nag talk over sang bulutan sa bilog nga nga kalibutan o kon sa sina nga kalibutan sa ila dito sa may Europa. Yes, pastor.
So nakita nato pastor nga ini nagsugod ining 42 ka bulan, 1260 ka mga katuigan, ukon ang ginatawag dira ang times ukon half a time. Yes. So makita Japon nato ni siya pastor sa Revelation no 12 ug 13. So nagsugod ini siya suno sa atong pagtuon sa 538 AD. Yep. Oh. Kag natapos siya sa 1798. 1798. Oo. Kag madamo nga may mga Bible scholars kag students nakabalo ini pastor. Hindi lang mga Adventist, even ang iban. Kag nga ang 538. Yep. Bangod nga sadto nga tion pastor in the 6th century, this is AD 538. Amo to nga panahon nga ang Bishop of Rome may gahom na siya kag nagdeklarar siya no at that time nga ang simbahan hindi lang siya simbahan apang nahimo siyang estado. So duha na iyang dala church and state. Kag amo na tubtob subong ang with your respect no sa aton mga manugpalamati nga sa diha nga pundok amo na ang Vatican is a church and a state. In a state itself. So that's why it is not just a church but it is recognized by United Nations as a state. Okay. Iya man sa representation Yes. dito sa United States, sa United Nations. Exactly. So, amo na pastor, ang punto dira nga during this time sang 1260 days. Ang gingamit sang Papa is not only ang iyang religious authority. Naggamit man siya sang political authority. Yes, nga ang mga nasyon nga iya nasakupan, iya nga ginagamit niya. Oo. So, sa pag-expand sang iyang influensya. Yes. So, it is not only ang mga pari, mga workers ng iglesia, kundi ang gobyerno, ang Pransya, ang Inglaterra, ang mga kwan sa Europa nga mga nasyon sa Europa sa una ginagamit sang papacy sang ini nga dragon sa pag-advance sang iyang crusade sa in the name of Christ. Yeah. Kag ang dugang dira pastor sa Revelation 13 makita naton nga ini nga simbolo sang sapat nga naggualin sa dagat. Ang iyang isa sa mga work niya pastor ang iyang mga hilikoton amo ang pagpasipala. Blasphemy. Oo. So amo na no makita ta na siya diri sa kung makadto kita sa Revelation 13 sa bugna 13 amo ang iyang pagpasipala. For example sa bersikulo 5 gihatagan siya sang nga nagapasipala no? Nagahimo sa mga pagpasipala pastor. Kag personally I witness pastor nga personally no stong matuod gid ini bisan sa ilang mga sources kung basahon naton makita ta gid. Okay. Sa aton nga Monday nga leksyon ang isa pa di pastor nga aton makitaan amo ang mediatorial work ni Christ. Okay. Kag kun aton pastor isipon gina ang 42 months o kun 1,260 days is 3 years and a half. Nan ti si Kristo naghimo sang iyang buluhaton isang ministry diri sa duta for 3 years and a half man. Exactly. Nan. So ang punto dira nga kung ano ang ginhimo ni Kristo during his time sang diri sa duta nga nagpangwali kag naghimo sang buluhaton amo man ang ginahimo sining dragon. Nga iya man ginkabig nga siya man amo ang Mesiyas, ang talos nga Mesiyas. So sa sinangat nga period pastor from 1,260 years nga daw talos man kung anong ginhimo ni Kristo amo man ang ginhimo sang dragon. Oo. Yes. Yep. Sige pastor. Kung lantaw na to pastor ang inigaling pagpasipala pastor sa bag-o nga tugon amo ni ang nangin equal ka sa Ginoo bala kung ginkuha nimo ang iyang autoridad kag prerogative nga gin-apply mo sa imo amo na ang pagpasipala. Oo. So makita ta pastor diri sa 13 bersikulo 6 nga ginpasapalahan sining sapat halin sa dagat bisan pagali ang ngalan sa Dios ang iyang tabernacle
kay ti amo man na didto gapuyo ang Ginoo sa langit sa iyang tabernacle. We find it in scripture. Kag bisan pa ang mga nagapuyo dito sa langit. Yeah. So, but silingon pastor ang plano sa kaluwasan nga paagi lang kang Kristo, ginliwat niya bala pastor, ginmodify niya nga instead si Jesus lang ara na si Mary, ara na ang nag-intra na ang mga santos agud kita malawas. Yeah. Kag sa pagdugang pagid pastor no nga within this period 3 years and a half or 1,260 days years amo man ni ang ginhimo sang dragon. Amo tong siling mo kina nga blasphemy pagpasipala. Inang pagpasipala ina balang ang akon nga otoridad imo nga himo imo nga ginkuha mo sa akon. Okay. Ako hari ti masiling ka hari man ikaw. Oo, na wala na siya. Wala na si Pastor Tomado, hindi na siya hari, ako nang hari. And that's blasphemy, amo ng pagpasipala. So, ang ginhimo sang dragon, within that period of 42 months or 1,260 days, nag-claim nga pwede sila makapasaylo sang sala, pwede sila man amo ang mediator, amo makapatunga by car, nga sila pwede makahambal dito. Hindi ka direkta, pwede ka hambal, dire ka sagi sakon, kay ako ang maghahambal dito. So, amo na ang ginhimo sang dragon. So, in short, pastor, ang office ni Jesus, ang hilikoton ni Jesus, ginkuha. Ngan. Sila na amo ang naghimo sang hilikoton ni Jesus. So, ang kaluwasan, hindi ipaagi sa ila. Nga pwede sila makadeclare nga ikaw na luwas, ikaw hindi maluwas. Amo na ang buluhaton ni Jesus for 3 years and a half. And that's the activities of the CBs. Yes. Yes. And then, Pastor, hindi lang kay amo na makadto naman kita sa may sapat nga halin sa tubig. Yes. Halin sa may duta. Okay. Sang ligan nga leksyon, Pastor, ato natunan, nga sang ang dragon naakig sa babae kag sa iyang anak kay nagbata ang babae. Ti ginbugahan niya sang tubig. And then ang tubig kabalo kita amo ang mga katawhan. So in other words, ang dragon gingamit niya ang mga katawhan sa pagpigos sa babae nga amo matuod nga iglesia. Karon ang duta nagbukas kag ginlamon ang tubig. Ginlamon niya ang tubig. So ang fulfillment sina pastor nga ang Amerika nagbukas sang iyang lugar kag dito nagkadto ang babae. Nagpalagyo ang babae dito. So amo na siya. And then wala ta kahibalo nga iniman gali nga duta nagwa ang dragon, ang sapat nga halin sa duta. Yes, pastor. So, makita tagid pastor nga wa nagidliwan makatuman sining sa identity bala kung sino ini nga sapat. Walay liwan kundi amo gid ang United States of America. Klaro gid maatahag mga kautora no nga nakita naton diri nga primero daw ano siya daw kanami sa iya. Kanami daw kabuot. Okay daw tinday ba lang karniro? Yeah. Kay ang dragon niya mahadlok ka magpalapit. Pito ulo. Pulo sungay. Di makaladlok. Pero ining nagwa halin sa duta kanami kay kabuot. Ang karniro pastor kabuot man gina siya. Hindi ka mahadlok magpalapit. So that's why ang mga tao gapalapit sa sini nga sapat. Pero wala sila kabalo nga inigali nga sapat. Grabe gali ka influensyado kag masiling naton abi nga katunto gali nga klase sang sapat daw kalain mo na yang balang word nga tunto. Pero it appears nga nami siya, friendly siya. Pero sa katapusan pastor, maghambal man siya kaangay sang dragon. Sang dragon. So daw kung baga pastor na virusan siya. Yan ang virusan siya. And that's correct. So amo na gali pastor ang mga hitabo sa Amerika. Nga we like America because America is a land of the free. Religious freedom is given. But one day America will persecute. Grabe gid pastor no. Gani sa Bible, ang karniro pastor, ang tinday nga karniro is a symbol of Christ. Amo na na. Pero mahimo siya nga dragon, maghahambal siya sa
tingog sang dragon. Oo. Kag wala na kita time, pastor. Yes, kadto kita sa image of the beast. The beast. Ano ni pastor ang interpretasyon sini? Nga ang dragon, ang sapat nga halin sa may duta, siya amo ang himo sang dagway sang sapat. Yes. Kag iya nga suguon ang bilog nga kalibutan sa pag-simba sa sapat nga naghalin sa tubig. Okay. Kag maghimo siya sang laragway o kung larawan sang sapat nga halin sa dagat kag walay liwan ang papasi. So nakita ta subong pastor, na witness kita nga ang US is really the fulfillment. Wala na sang iban. Wala. Kung kaisa ang Russia, ang mga dagko nga pungsod, ang China daw mo kumpara man sila apang bisan anohon hindi gid nimo matupngan ang gahom sang United States. So sa aton pa mga kauturan, kanami subong batyag naton nga ang Amerika daw feel naton we are secured right there and we can exercise our religious freedom. But one day, ang Amerika gamiton niya ang iyang influensya sa bilog nga kalibutan. Bilog nga kalibutan. And even the American government gamiton sining sapat, Protestantism, to impose persecution, Sunday law, and the rest of how the Christians, real follower of Christ, nga iyang pugson sa pagsimba. Correct. Sa larawan. Nga ang larawan is, of course, amo ang papasi. Yeah. Yep. So, ang atong pagtuon, pastor, so, kung ang mga dalagko ng mga simbahan sa Amerika, kay protestante man ini Amerika, kung maghiliusa sila bala, kag i-pressure nila ang US government, okay. Kanami sa pagmando, kay ti ang civil may gahomo. May civil power siya. May sa mga military siya. May pwersa siya. May temporal power. Gitawag nato. Pinagi sa mga soldado sa military power. Kag sa iyang mga layi. Okay? So, ang matabo nga, kung ang ini nga mga dalagko ang reliyon mag-isa, kag ilang ipatuman ang ilang pagtuluhan, nga pugson na ang mga tao, and especially in relation to the nga tun-an naton pastor sa next naton nga lesson, nga amo ang marka bala, ang marka sang sapat, okay? So amo na dira nga mahimo na ang laragway sang ang mark, ang image of the beast. So makumpleto na pastor ang image of the beast. Yeah. So amo na mga kauturan ang mahitabo nga ang sapat nga halin sa duta, it appears nga daw kanami. That's why hindi kita mahadlok maghikap-hikap magkadto, but in the end lamunon gali kita. Kanon gali kita. Kag tasak-tasakon ta sini nga klase sang kanami nga sapat. Yeah. So amo na ang mahimo mga kauturan nga in the end we will be forced sa pagsimba sang larawan. Kay ini ang dragon naghatag sang gahom sa sapat. Nga amo ang maga-influensya sang mga gina-persecute nga magasimba dito sa larawan. Nga amo ang papasi. Yeah. So, ang ina nga larawan, pastor, sang sapat, walay liwan kundi amo ang iyang marka. No? Makita nato nga ang... So, sa Revelation 13, pastor, makita ta nga duha ang issue lang gid sa bugna. No? Amo lang gid nga sinugid ang atong simbahon. Yes. Oo. Ang Diyos bala o kun ang dragon paagi sa sapat. Yeah. Pastor, ang punto pagid diri nga dapat naton ihibalan mga kauturan nga ang tanan ni ang bugna nga libro, pastor, kung aton i-summarize sa one word lang, it's about worship. It's about worship. Worship. It's all worship. Yeah. Gani, pastor, no? Kung the issue is all about worship. Ginisip ko, pastor, pila ka tinaga nga word worship in Revelation 13, may 4, pastor. Okay. So the 4 is very important because it means universality. Okay. So mo declare siya, pero ang Ginoo, pastor, ang sapat paagi isa iyang mga kaupod, manduan gini ang bilog nga kalibutan. Apa ang Ginoo may counterman kag studyhan ta na sa next nga lesson. Yes, okay. So makauturan amo gina siya.
aton analisahon nga if we will summarize the book of Revelation from chapter 1 to chapter 22 in one word, it's about worship. Whom you will worship. The mark of the beast, the beast or the true God. Yes. Ang aton pastor, last point naton pastor is about the mark of the beast. Yes, nga ibutang sa agtang kag sa kamot. Yes. Ang markaya sang Ginoo nga aton ibalaan nga ginbutang sa agtang. Nga wala kita ginpuwersa. We accepted God through our choice. Sa aton gid intellectual choice. Ini saya dua. May dua ka pamaagi. Party sa lawas nga mamarkahan. Nga mamarkahan. Sa aton may mga tao nga kusang loob gid pastor, intellectually they believe on the beast. Sakay sa committed gid sila. Committed gid sila. And another group is may marka sa tuo nga kamot. So in other words, napersa lang sila nga magsunod sa sapat tungod kay hindi man sila kabaligya, hindi sila kabakal. Kag nahadlok sila nga patyon sila. So napersa lang sila magsunod. So there are two kinds of people nga nagasunod, nag-accept sang doktrina sang sapat pastor. Those who accepted it by heart and those who were forced because they are afraid nga i-persecute sila. So amo na pastor, last point pastor, why nakita time. Anong imo di last point? Amo ni siya, pastor, ang ato lang diri nga ang settling of truth. Ang punto gid diri pastor nga paano ta mamarkahan bala sa atong agtang nga didto ta sa bahin sa atong Ginoo. Amo nga kun kita mga kauturan suno sa atong natun-an sa nagligad kun mas sitol kita nang hindi nagid ta bala maintuan. Nga intellectually sa panghuna-una sa atong pagtuon kag spiritually dira na kita sa Ginoo. Grounded na gid kita sa kamatuoran. So amo nang masilyuhan kita pastor sa Ginoo. Pastor, why nagid kita time damo patani sang amon i-share sa inyo mga kauturan, but we encourage you to study some more about the book of Revelation. Kay ang issue sang book of Revelation kung sino ang aton dapat pagasimbahon. Yes. So aton natunan sa nagligad nga ang aton dapat pagasimbahon ang naghimo sang langit kag sang duta. And it is all about Him who created. Kag kon creation ang aton hambalan nagatudlo ina sa adlaw nga ikapito nga inog pahuway. Because God created the heavens and the earth within 6 days and He rested on the 7th day. Kag pastor, dali lang gid. Yes, go ahead. Klarohon ta nga subong wala pa namarkahan, wala napatinan. Way pa nang napatinan sang marka sang sapat. But the time is coming and very soon. Malapit na lang akon mawaragwag na ini sa bilog nga kalibutan. Kag kun ang mga tao magapadayon gihapon pagsunod nga nabal-an ta imo ni ang Sunday as a human institution, no? Kay sa Biblia ikapito gid ang Sabat gid. So ang tao pastor kung magpadayon gid siya sa sala, kabalo siya nga sala, mapatinan siya sang marka sang Sabat. Yes, mga kauturan, the choice is ours. Salamat nga gintagaan kita sini sang daan nga pagpahibalo pastor. So not long from now, maybe tomorrow, if the next day, i-impose na. So, subong, pangandam kita. Let's be ready. Nga, aton gid, butang sa aton huna-huna nga, by anong may tabo, bahala na magpahuway kita. But anyway, si Kristo may yabi man sa kamatayon. Nga banahon kita as long we will be with Him until His coming. Aton iduko ang aton mga ulo sa pagpangamuyo. Maluluyon kag langiton namon nga may salamat gid. Nga imo kami ginbuligan kag imo kami ginpahangop sang mga kamatuoran nga amon na kaplagan sa imo sa Biblia, labi na sa libro sang bugna. Kabay pa Ginoo nga ini nga mga kamaturan magapabilin kang magahatag sa amon sing dugang nga kaligon sa pag-alagad sa imo bisan ano pang may tabo tubtob sa imong pagbalik sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunupos. Amen.